Yes, mga kabistado, mayong aga. Karon kaupo naton si Senior Fire Officer 1, Jake Ronald Solis, no, ang arson investigator. Tuoy diri no sa nagaluntad nga sunog dira sa may barangay West Sabugabog, kaga San Juan Mulo. Sir Solis, mayong aga. Yung aga, no? Okay. Sir, subong update diri sa inyong investigasyon tuoy diri sa sunog. Sir, kamusta ang inyong investigasyon? Bali, may nabaton kami tawag sa Las 4 Torres City aga. May nasunog sa Pates ang kwan, sa Bugabog, kwan, San Juan. So, nag-responde ato doon mga responding kwan, unit. Ang mo dayon na confirm nga kwan, balay, mga structural fire ang involved. Okay. Okay, tapos sir, tuwag sini. Ano ang unang fire truck na nag-responde sir? Bali, area na sir sang kwan mo, sang molo nga fire. Mm-hmm. Sila una nag-responde ang kalumpang. Okay. Sir, tawag sini, jurisdiction sa Molo, kagas sa Bumanambal mo, area sa Molo Fire Station. Sir, ang mga tao sa West Sabugabog, pagbutsag sa ibubuton, nakadugay sang responde, kag nagapanawag sila sa hotline sa Molo Fire Station, wala sang may nagasabat. Sir, kinkantuan pa nila, agon mapaibalo nga nagasunog, nagali ang ilang barangay. According sa Molo Fire noon, istorya man sila. Bali, kung magsulod ka sa Bugabog, kinanlan ang fire station sang Molo dito nagkasalit sa plaza. So ma-wave siya gali pa kadto sa San Juan. Dito na sila masulod. Okay. Oh. So bali shortcut dra sir sa may San Juan. Hindi bali dira lagi ang way nga makasulod dito mo. Sa San Juan ho. Okay. Bali mas magigit na sa San Juan bago pa makasulod sa sa Bugabog. Okay, sir, sa inyo nga sugilanon ni isang Molo Fire Station, tawag sini anong area sir? Sang tawag sini man? Sang mag-agi sa San Juan, ano sir, gutok or may mga nagaparking nga masakyan dito sir? Base sa ila, obstructed dito na ang dalan sa kasulod sa kwan sa Bugabog. That's why nga dira lang sila dira lang gid sila kutob sa boundary sang San Juan kag sa Bugabog. Nakaplastar ang ila pa. Okay. Tawag siya anong fire truck na sir, ang dako kina or ano ganito? Ang kwan man regular man siya ang fire truck, hindi man siya dako dito. Tama-tama na siya. Makapenetrate man siya. Okay, so ang muna sir, ang rason sang Molo Fire Truck, Molo Fire Station naton tungkol sa mga obstructed ning tawag siya may nagaparking nga mga basta hindi sila kasusulod kay gutok daw ang dalan pa pasulod sa may kwan sa West Bugabog. Okay. Tawag sini mga ano oras sila sir? Tawag sini nagresponde dito sir yan. So sa nakabaton sila sa information kung na-confirm nila nga structural involved, automatic na gugba man sila dayon. Tapos may according sila may nag-walk-in man sila plus may nagtawag yes, may nagkanto sila, correct. May caller sila at the same time may walk-in sila. Okay, tawag sini sir, mga pila sir nalabutan pa inuras pag-responde nila sa area or mga minuto lang? Minuto lang siguro kasi pag-receive nila gugba man sila dayon. Okay sir, nagdangat sa pila ka alarma sir ang sunog. Bali nakaabot kita sa sa 4th level alarm. Wow. So magambal kita 4th level daw all unit na nga available na fire truck sa city. Sa city. Responde sila. Okay sir, tawag sini. May may idea na kita sir kung di naghalin di man ang sunog. So bali sa amon nga pag-imbestiga naghalin siya sa balay ni John Robert Bantario. Okay sir. Sa ligan nga barangay sir. West Sabugabog. West Sabugabog Molo. Okay, tawag sini sir. Okay, sa West Sabugabog Molo, tawag sini. Mga pila sir ka oras ang paglamon sa kalayo. So sa na fire out namon na-declare ni City Sir Fire Marshal naton alas 6:16. So na-receive naman ang call 4:37, almost 1 hour and 45 minutes nga pa.